Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Si Father Francis Perez liwat ang inyo abyan sa kahanginan, kag ang aton gihapon nga pagtuon, katulad sang kinaandan sang kabuhi sang aton nga mga santos, bilang aton man nga palanganinawan sa aton nga pagpangabuhi sa aton nga pagpamalandong para diri. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Pedro Claver, isa ka pari nga Jesuita. Mga muyo kita. O Dios, ginhimo mo si San Pedro Claver nga ulipon sa mga ulipon, kag ginpabakod mo siya paagi sa makatilingala kag mapinasensyahon nga gugma sa iya pag-alagad. Itugot nga paagi sa iya mga pag-ampo, amon pangitao ng mabutang nga iya ni Kristo, kag igugmaon ang amon isikatawo sa buhat kag sa kamatuuran. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Pedro Claver, isa ka pari nga Jesuita. Si San Pedro Claver natawo sa Verdo, Catalonia, Espanya,
sang tuig 1580 sa mga imol nga ginikanan nga sang una kabahin sa isa kadungganon kag kilala nga pamilya. Siya nagtuon sa kolehiyo sa mga Jesuita sa Barcelona kag nagsulod sa rebisyada sang amo nga kongregasyon sa Tarragona sang tuig 1602 kag nagbaton sang iya katapusan nga saad sang Agosto 8, 1604. Samtang siya nagatuon sang filosofiya sa Majorca, siya na impluensyahan ni San Alfonso Rodriguez sa pagkadto sa India kag pagluwas sang minilyon nga mga kalag. Sang 1610, siya nagdungka sa Cartagena nga karon Colombia, ang pinasentro nga lugar kundiin kinabaligya ang mga negro agud mangin ulipon sa bag-o nga kalibutan o kon New World, kundiin linibo ang ginadala tagsa ka bulan. Pagkatapos ang iya ordinasyon sang tuig 1616, iya gindidikar ang iya kaugalingon sa pag-alagad sa mga itom nga ulipon, isa ka buluhaton nga magalawig sa sunod sang 33 ka tuig. Wala sing untat ang iya nga pagtrabaho para sa kahilwayan sa mga ulipon kag pagdula sang laye bahin sa pagbaligya sa mga ulipon. Labaw gid ang iya mga paghigugma sa mga ulipon kag iya ini ginapakita paagi siya sa pag-upod sa mga sakayan dagat nga nagadala sa mga ulipon kag sa paghatag sa ila sang kun ano nga sarang niya mahatag nga makapaumpaw sang ila kauhaw kag kagutom. Iya ginaatipan ang mga nagamasakit kag mga tagumatayon kag nagtudlo sa ila bahin sa pagtuo paagi sa mga negro nga katikista sa wala pa niya mahatag ang mga sakramento. Paagi sa iya nga pagparinguha, sobra sa 300,000 nga mga kalag ang nagpalangit. Dugang pa, wala giniagin pabayi ang iya mga nakonverter paagi sa iya pag-upod sa ila tubtob sa mga plantasyon kundiin sila ginadala agud mag-obra. Sila padayon niya nga ginatudloan nga magpangabuhi sing Kristohanon kag magpabilin sa atubangan sang ila mga agalon nga sila pagatratahon sing tawhanon. Siya napatay sang tuig 1654 kag ginkanunisar sang tuig 1886 ni Papa Leo XIII. Ginakilala siya nga patron sa mga ulipon nga negro. Magapadayon karon si Father Francis ay pagpaambit sang kabuhi ni San Pedro Claver kag aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw ang aton nga tun-an amo si San Pedro Claver o kon si Saint Peter Claver. Kag ang iya nga kabuhi na pattern ini bangod sang pagkadibuto sang iya nga mga ginikanan nga mga Katoliko. Sa edad nga 20 anyos, nagsulod siya sa ginatawag naton nga Society of Jesus o kon ang Jesuit. Kag nagtuon siya sa kolehiyo sa Barcelona sang Jesuit mismo, kag nagsulod siya bilang novitiate sang Jesuit didto sa Tarragona sang tuig 1602. Kag naghimo siya sang iya nga final nga vows sa iya nga novitiate sang August 8, 1604. Kag subong man nagtuon siya sa iya filosofiya sa Majorca, Espanya. Siya gin-influensya ni San Alfonso Rodriguez nga amo ang naghatag sa iya sang halimbawa kag iya ini nga natun-an nga siya makadto didto sa Indies o kon sa lugar nga sa diin nagsiling si San Alfonso Rodriguez to save millions of perishing souls. Agod iya nga luwason ang minilyon ka mga kalag nga nag-amat-amat kapugday na ini. Sang tuig 1610, may ambisyon siya to becoming a missionary in the New World. Ano ining New World? Nakaabot siya sa Cartagena nga ginatawag subong amo ang modern Colombia. Ang principal sadto nga simple amo ang principal slave sa new market sa New World. Sa sini nga lugar, makita ang linibo o ka mga slaves o kon ulipon nga mga negro nga ginadala sa tagsa kabulan sa sina nga lugar. Sang tuig 1616,
ginordinansya nga pari. Iya nga gindidikar ang iya kabuhi para sa mga imol nga mga negro, ilabi na gid ang ginpangulipon sadto, kagin pangdala sa bag-o nga kolonya. Sa sulod sang 33 ka tuig, iya ginhalad ang iya nga pagpangabudlay para luwason ang mga ulipon nga mga Aprikano nga mga negro kag para sa pagpauntat sang ginatawag nila nga negro slave trade. Imagine ka na daw ano kasubo kung aton tan-awon kay sadto nga tiyempo kag mga tinuig sadto may ginatawag kita nga ang pagdiskriminar sang itom nga lain sang sa puti. Kag ang kalabanan gid ang mga negro amo ang mga biktima sini. Kag ang iya paghigugma para sa mga ulipon kag subong man ang iya nga dedikasyon sa pagpauntat sining hustisya kag sa pagkilala kag sa paghatag sang kahilwayan sa mga imol sang mga ulipon kag subong man sa mga negro. Ginkonsiderar ni Peter Claver ang iya kaugalingon kag nagsiling siya nga siya amo ang the slaves of negros. Mga negro, mga itom. Ante siya nagwali sa mga pulong sang Dios. Iya anay ginabulong ang mga kinahanglanon sa mga tao, ginatagaan sa mga bulong ang mga masakiton, kag ginapakaon ang mga ginagutom. Matuod no, kung sa aton lang iabi, sa ako niya personal iyang reflection, bahin sini sa way pakita na kapadayon, hindi makapamati ang isa ka tawo sang pulong sang Dios. Kung may ginabatyag siya, kagutom siya. Gani insakto ini, pariyo sang ginhimo ni Saint Peter Claver. Iyaan ay ginabulong kag ginapakaon ang mga ginagutom anti siya magwali sang ginarian sang Dios. Sakay sa sakayan sang mga slaves o kon sa mga ulipon, nasaksihan ni Peter Claver ang tanan nila nga mga kabudlayan. Pagpanaog niya sa dungkaan sang baybay, ang una niya nga ginhimo amo ang pagpakaon sa mga ginagutom nga mga ulipon kag ang pag-atipan sang mga nagamasakit kag subong man ang mga nagatagumatayon. Iya man nga gintudloan ang mga negro sang negro katekism, anti sila nagbaton sang mga sakramentos. Masyado ka epektibo sang iya nga apostolado. 300,000 ka mga ulipon o kon mga slaves ang iya nga ginbunyagan kag ginbaton sa sabak sang simbahan. Iya ginpadayon ang iya apostoliko kag apostolado kag nangin kaupod sang mga negro si Pedro Claver sa ila minahan, sa ila ulobrahan kag sa ila nga plantations kung sa diin sila nagatrabaho kag nagapangabudlay. Iya sila ginlaygayan nga magpangabuhi bilang matuod nga mga Kristiyano kag iya man nga ginpahanumdom ang ila nga mga amo o kon ang master nga tratahon sila hindi kay ulipon, kundi mga utod kag mga anak sang Dios. Nagtiner man dira si Peter Claver, kag subong man maukod siya sa pagpakonfisar sa sulod sang 15 ka oras nga iya ginahatag ini nga sakramento, ilabi na gid sa mga nagakinahanglan kag subong man sa mga ulipon. Waay sing may ginpamatay samtang ara si Peter Claver, kaupod nila. Epektibo ang iyang pagwali sang pulong sang Dios sa simbahan tubtob sa merkado bisan diin siya magkadto. Sa katapusan nga mga tinuig sang iya kabuhi, si Peter Claver nagmasakit kag nagpuyo sa iya kaugalingon nga kwarto. Iya nga ginakahidlawan ang iya nga trabaho sa sulod sang 4 ka tuig. He lingered for 4 years. Largely forgotten and neglected. Sa sulod sang kwarto isahanon siya. Physically, siling sa kabuhi kasi istorya, hiwagin abusaran siya physically and starved by an ex-slave. Ginpagutman sang isa kasadto anay ulipon man o kon slave nga base ginbuligan man niya ini sang una. Kag ini nga ex-slave sang una kag amuman ang nagpagutom sa iya subong samtang tigulang kag masakito na siya, ginahired ini sang superior sang balay nga ginadayunan kamo nga nagatipan sa iya. Waay gid si Peter Claver mag-complain o kung nagreklamo
sang pagmaltratar sa iya, ang pagpagutom sa iya, kag ang pag-abusar sa iya nga pagkatao. Kay para sa iya, siling niya, ini amo ang punishment sang akon nga mga sala. Kag sang September 8, 1854, he was canonized sang 1888 by Pope Leo XIII. Kag sang 1896, si Pope Leo sa gihapon nagdeklarar sa kay Peter Claver nga patron sang mga missionary work among all African people. Kag subong man, patron sa mga negro nga mga misyonero, kag subong man sang mga isklabo o kon mga ulipon. Bilang pagpamalandong sa akon nga bahin as your alagad sa kahanginan, amo man sini ang matabo sa aton, madamo kita posible sang nabuligan kag ginalagaran sa aton nga pagpangabuhi samtang maayo pa kita, kag subong man katulad kay Peter Claver nga sa diin nag-alagad sa mga imol, sa mga esklabo, sa mga ulipon, nagpakaon sa mga ginagutom, ginpangbulong ang nagamasakit, apang sang nag-abot ang iya nga tsimpo, ginsiling sang iya nga kabuhi. He was forgotten and neglected, kag physically abused, ginpagutman, kag ginpabayan, kag ginabusaran. Sang ginbuligan niya sadto. Apang sa piyak sinitanan, ginaksiptar ni San Pedro Claver ang ini nga mga pagtilaw, kag nabaton ang korona sa ginarian sang langit, kag gintawag siya San Pedro Claver. Ping hinigugma nga mga kauturan, tubtob na lamang kita diri, kag sa liwat naton nga pagkitanay, si Father Francis Perez nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo nga nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Pedro Claver, isa ka pari nga Jesuita. Ang kabuhi ni San Pedro Claver nagapamatuod nga iya ginkabuhi ang pulong sang Dios, ilabi na gid ang pagkabuhi kaupo ng Espiritu sang Ginoo nga yara sa iya. Kaginhimo siya nga iya kubos nga alagad para sa mga ulipon. Kay siya nangin maalwan sa mga imol, ang iya maayo nga buhat magapadayon sa walay katubtuban, kag pagabayawon siya sa pagkahalangdon. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong.
O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Maayo kag malipayon nga adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining ika-24 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Sa sining bulan sang Setyembre, aton man ginadumdum kag ginapasalamatan ang aton mga katikista sa ila pagkamaukod kag pagkamatutom sa pagpanudlo sa aton pagtuo halin sa mga bata hasta sa mga tigulang nga nakakinahanglan sang giya sa pagtuluuhan. Para sa sining nga tuig, kaupod sa aton mapisan nga mga katikista, nagasaulo kita sa sining bulan sang National Catechetical Month nga may tema nga The Catechists Walking Together as Witnesses of the New Life in Christ. Isa ka mensahe nga nag-highlight sang role kag contribution sa mga katikista sa pagpanaksi kay Kristo sa aton simbahan. Pagpanamyaw gid sa tanan naton nga mga katikista, kagabay pa nga suportahan naton ang tanan nga hilikuton sa aton mga katikista, agod mapalapnag pagid ang mensahe sa aton Ginoo, ilabi na gid sa mga wala pa nakakilala sa iya. Ang akon gid mainit nga pagpanamyaw sa tanan naton nga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Carlos, San Jose Antique, Rojas kag Calibo, sa Archdiocese sang Haro, dira man sa aton mga kauturan sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na gid sa aton mga OFWs. O Ginoo, ihatag ang paghidait sa mga nagasalig sa imo, agud mapatihan ang gintagna sang imo mga propeta. Pamatii ang mga pangamuyo sining imo alagad, kag sang imo banwa nga Israel. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, magbubuhat kag manugdumala sang tanan nga mga butang, puligi kami agud alagaran namon ikaw sa bug-os namon nga tagipusoon, kag mabatyagan sa amon kabuhi ang mga bunga sang imo paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 tubtob 32. Sadto nga panahon, madamo ang mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala nga nagpalapit sa pagpamati kay Hesus. Ang mga Fariseo kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagkulumoron. Ini nga tawo nagabaton sa mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani si Hesus naghambal sa ila sining palaanggiran. Abe ko ng isa sa inyo, may isa kagatos ka karnero, kag nadula ang isa sa ila. Ano bala ang iya himuon? Bayaan niya ang kasyaman kag siyam sa halalban, kag maglakat siya sa pagpangita sang nadula nga karnero, tubtob makita niya. Kung makita niya ini, malipayon gid siya sa pagpasan, kag sa pagdala pauli. Dayon tipuno niya ang iya mga abyan, kag mga kaingod, kag magsiling sa ila. Magkalipay kamo upod sa akon, kay nakita nakon ang nadula ko nga karnero. Nagasiling ako sa inyo, nga sa amuman nga bagay, may labi pa nga kalipay sa langit, tungod sa isa ka makasasala, nga naghinulsol, sang sa kasyaman kag siyam nga matarong, nga wala nagakinahanglan sing paghinulsol. Ukon abi ang isa ka babaye nga may napulo kasalapion, madulaan sang isa. Ano ang himuon niya? Magasindi siya sang suga, magasilig siya sa iya balay kag magpangita gid siya sang maayo bisan diin, tubtob nga makita niya ini. Kung makita na niya ini, tipuno niya ang iya mga abyan kag ang mga kaingod, kag magsiling sa ila. Magkalipay kamo upod sa akon, kay nakita ko ang nadula ko nga salapi. Sa amuman nga bagay, nagasiling ako sa inyo, ang mga anghel sang langit, nagakalipay tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol. Dayon nagsiling pagid si Hesus,
May isa ka amay nga may duha ka mga anak nga lalaki. Ang manghod nagsiling sa iya amay, "Tay, ihatag sa akon ang parte sang palanoblion nga para sa akon." Gani ginpartida sang amay sa duha niya ka mga anak ang iya pagkabutang. Sa tapos ang pila ka adlaw, ginbaligya sang manghod ang iya bahin sang pagkabutang, kag naglakat siya nga dala niya ang kwarta. Nagkadto siya sa malayo nga lugar, sa diin ginuyangan niya ang iya kwarta sa patuyang nga pangabuhi. Ginurot niya gasto ang tanan niya nga kwarta. Dayon nag-abot ang dako nga tigulutom sa sadto nga lugar, kag nagpigado ang iya pangabuhi. Gani nagpamugon siya sa isa sa mga pumuloyo sadto nga lugar nga nagpadala sa iya sa uma sa pagsagod sang mga baboy. Buot niya kung tani nga sudan ang iya tiyan sang bahog sang mga baboy, pero wala sing may naghatag sini sa iya. Sang ulihi, nakamarasmas siya, kag nagsiling, "Ang tanan nga mga mamumugon sa ngakon amay, may pagkaon nga nagasulubra lang. Kag ako iya, do mapatay na sa kagutom. Magatindog ako, kag magakadto sa akon amay, kag magsiling sa iya, Tay, nakasala ako batok sa Dios, kag batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon pa nga imo anak. Kabiga ako nga isa sa imo mga mamumugon." Gani nagtindog siya ka nagpauli sa iya amay. Malayo pa siya sa ila balay sang makita siya sang iya amay. Ang tagipusoon sa iya amay napunan gid sing kaluoy. Gani nagdalagan siya, kag ginhakos ang iya anak, kag ginhalukan. Nagsiling ang anak, "Tay, nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon pa nga imo anak." Pero ang amay nagtawag sa iya mga sulugoon, "Dali kamo, dalhan ninyo diri ang labing matahom gid nga bayo, kag ipasuksok sa iya. Suksuki sang singsing ang iya tudlo, kag sang sandalyas ang iya mga tiil. Dayon kuhaan ninyo ang pinatambok nga tinday sang baka, kag ihawa ini, kag mahiwat kita sang punsyon, kag magkinasadya. Kay ining akon anak napatay, pero karon nabuhi. Nadula siya, pero karon nakita na." Kag nagsugod sila sang pagkinasadya. Sa amuman nga tion, ang anak nga magulang yadto sa uma. Sang nagapauli siya, kag nagahinampot na sa balay, nabatian niya ang tinukar kag sinaot. Gani gintawag niya ang isa sa mga sulugoon, kag ginpamangkot, "May ano dire?" Ang sulugoon nagsabat, "Ang imo utod nagpauli, kag si tatay mo nagpaihaw sa pinatambok at tinday sang baka. Tungod kay nakapauli siya nga wala man maano, nakakigid ang magulang nga utod, kag hindi siya magsulod sa balay. Gani ang iya amay nagwa, kag nagulo-ulo sa iya nga magsulod, pero ginsingganan niya ang iya amay. Tanawa bala, sa sulod sining mga tinuig, nagpangabudlay ako sa imo nga daw sulugoon mo, kag bisan ka isa lang, wala gid ako maglapas ang imo mga sugo. Anong ginhatag mo sa akon? Wala mo gani ako mahatagi bisan tinday lang sang kanding, agod magkasadya ako upod sa akon mga abyan, pero ining anak mo nag-uyang sang imo pagkabutang upod sa mahigko nga mga babayi, kag sang pagpauli niya giniihaw mo ang pinatambok at tinday sang baka para sa iya." Nagsabat ang iya amay, "Anak ko, ikaw imo yari permi upod sa akon, kag ang tanan nga akon imo, pero dapat magkasadya kag magkalipay kita. Tungod kay ang imo utod napatay, pero karon nabuhi. Nadula siya, pero karon nakita na." Mga utod kagabyan, para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw sa inyo nga tanan. Yari na kita subong sa ika-24 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang aton santos nga ebanghelyo aton ginkuha sa ebanghelyo ni San Lucas nga nagakahulugan, "Love never gives up" sa in English. Kakun aton ini nga ipapanaog man sa aton nga Ilonggo nga lingwahe, sa hiligay no naton nga lingwahe, ang nawong sang kaluoy. Palangga nga mga kauturan, akon kuhaon ang reflections o nagid sa bahin nga ginsulat ni Father Hill Alinsangan sa aton sa Daughters of St. Paul's, no?
sa iya nga pagpamalandong sini sa naon nga bahin, hulamon ko anay ang iya nga reflection nga nagasiling. Sa dalagko nga mga tsindahan o kun malls, may makitaan kita nga mga pwesto nga ginatawag lost and found. Even sa akon nga parokya, sa akon nga bulletin board sa parokya, may ara ako dira nga ginabuta nga lost and found. Ini bulutangan sa masapuan nga mga butang nga nalipatan, nadula, kag sarang mabalikan sang tag-iya, kun kaisa, hindi lang mga butang ang mabalikan, kundi mga bata man nga nagbulag sa ila nga manugbantay. Mabatian man naton subong ang tatlo kapalaanggiran, ang lost and found sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sang isa ka karnero nga nadula nga ginbayaan sa manugbantay ang 99, ang salapion nga nadula ang isa, gayng pangita man sang babae, agod nga makumpleto ini. Kag ang ikatatlo, amo ang mausikon nga anak o kun ang prodigal son. Ining tatlo ka mga palaanggiran, labing hinigugma nga mga kauturan, nga akon nga tagaan iya sang akon iya nga personal iya nga title kag tema nga amo ang homecoming. Sa subong nga Domingo, labing hinigugma nga mga kauturan, sa ika-15 nga chapter sang Ebanghelyo ni San Lucas, kang aton santos nga Ebanghelyo, diregin saysay naton kung paano, kaginbasa naton, kang inyo agin pamatian, kung paano ang mga makasasala ginapaabot sang aton Ginoo nga magbalik sa iya paagi sa paghinulsol. The repentant sinners, kang isa diri nga akon gid na dumuluman kag indi permi nakon malipatan, nga antes napatay ang aton Ginoo. Ang isa sa mga makawat sa iya nga kilid, sa iya nga krus, ang isa nagbuyayaw sa iya. Luwasang imo kaugalingon kag luwasaman kami, apang ang isa nagasiling. Bagay gid man sa aton ang aton nga mga sala, apang siya waay sing sala. Gani ang siling niya. Ginoo, kung mag-abot ka na sa imo nga ginarian o kung sa imo paraiso, dumduma gid ako. So anong siling sa aton Ginoo, karon gid nga adlaw, mangin kaupod ko ikaw sa akon paraiso. Amo ina ang mahinulsulon nga makawat kag kriminal. Ang aton Ginoo labing hinigugma nga mga kauturan, nagasaysay sa aton sang kinahanglanon sang pagigugma naton sa aton isig katao, ilabi na gid sa mga makasasala. Ning tatlo ka mga palaanggiran nga ginmensionar sa aton santos nga Ebanghelyo, ang lost sheep, the parable of the lost coin, kag ang prodigal son. Mga utod, every Sunday, sa aton nga krido o kung ang aton nga summary sa aton katoliko nga doktrina, nagasiling kita perme sa pagpangamuyo naton. We believe in the forgiveness of sins. Nagatuo ako, nagatuo kami sa kapatawaran sa mga sala. Amo ina ang aton liturhiya subong, nagasaysay sa aton sang kaluoy sang mercy of God sa mga makasasala. Amo gani nga sa aton primero nga balasahon, labing hinigugma nga mga kauturan, ginsaysay diri ang bantog nga natabo sang ginbayaan ni Moises ang iya nga mga kasimanwa, kag nagkadto siya sa amay kag ginhatag sang Ginoo ang nakapulo kasugo sang Dios. Kag sa idalom samtang nagapabilin sila, kag subong man nagapanglakaton for almost 40 years sa ilang nga freedom sa duog sang dugos kag gatas ang promised land. Didto nagpakasala sila. Gintipon nila ang ilang nga mga jewelries o kun alahas kag ginbuhat nila ini nga Dios nila ang bulawan nga baka. Kag bangod sini labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang aton Ginoo na sustogid sang ilang nga ginhimo. Si San Pablo mismo nagahambal gid sa aton tanan. Kag siling niya, I am the great sinner. Ako, grabe, kag dako gin nga makasasala. Apang
sa akon nga kilala sa aton Ginoo, kag sa iya nga pasensya, kag sa iya nga paghigugma sa mga makasasala, yari ako. Gani amo ina sa aton santos nga ebanghelyo, kag sa sini nga mga palaanggiran labing hinigugma nga mga kauturan, ang aton Ginoo nangin abyan sa mga makasasala. Ano ang leksyon nga makuha naton dire labing hinigugma nga mga kauturan? Ang leksyon sang paglaom, sang aton nga pagsalig, sang dako nga kaluoy sa aton Ginoo, kag para man sa aton tanan. We are all sinners. Makasasala kita nga tanan in one way or another. Kag masami kita nga nagkakatalang, nagakadula kita bilang mga karnero, katulad man sang inang sa lapion nga nadula sa sining aton santos nga ebanghelyo, nga ginpangita gid. Ang worst sa tanan labing hinigugma nga mga kauturan, we are capable of going astray from God again at any moment ang aton nga pagpakasala sa aton Ginoo sa iya nga kaalwan kagaluoy sa aton. Nadumduman akon sang una labing hinigugma nga mga kauturan ang ginsiling sadtuanay ni Jaime Cardinal Siin. To err is human, to forgive is divine, but to repeat it again is stupid. Di kita nyo sa katahom sinang reflections, kang kaayos ang aton Ginoo. Amo gani nga ang aton Ginoo nagahambal sa aton tanan. Nga magakaon kita upod sa iya, kag sa tanan nga mga katawhan, nga upod ang tanan. Apang ang mga Pariseo, na-scandalize o kung na-skandalo sini. Nagkumod-kumod sila, kag nagsiling ini nga tao, nagapakig-upod sa mga makasasala, kag nagakaon pagani upod sa ila. Ginkuha ko ini sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 2. Ang mga Pariseo, nga nagapakita lang sang waay sang pagigugma sa mga makasasala, gani ginakondenar nila, ini sila, kay para sa ila, waay sila sang puder sa ginarian sang Dios. Apang sa piyak nga bahin, ang aton Ginoo nagahigugma gid sa aton nga makasasala. He is not only waited for the sinners' repentance, kundi ginatinghuan gid niya nga iya ini nga intsindihon kag hangpon ang ilang nga mga kakulangan. Kag amo ini labing hinigugma nga mga kauturan, ginapangita kita niya kag ilabi na gid sa tanan ang aton nga pagbalik sa iya. Ang attitude o kung ugali isang aton Ginoo kag sa mga Pariseo labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, gin-summarize ini sang isa man ka theologian. Abi nyo si William Barclay, isa ini siya ka protestante nga theologians. May isa ko ni kabulyong sang iya nga mga sermons, no? Pero ang iya nga point para diri, kag ang iya ganing nga pagkilala, kag ang iya man nga pagtaha sa mahal nga Birhen Maria, even though nga is a Protestant theologians, ang iya nga pagtanaw sa aton mahal nga Iloy masyado gi-capacitive nga siya amo ang Iloy sang Ginoo ang manluluwas. Para sa iya siling niya, ang mga Pariseo, there will be joy in heaven over one sinner who is repentance before God. For Jesus, there will be joy in heaven over one sinners who repent. Katahom sang iya nga pagpresentar para diri. So labing hinigugma nga mga kauturan, ang para sa aton tanan, ang pinaka-importante sa sini, amo ang kalipay, sang tanan nga mga nagabalik sa iya, nga mangin kompleto liwat sa atubangan sang Dios. Nobody is unimportant in the eyes of God. Huwag gid iya sang bisan sin o nga nagasiling hindi importante sa mata kag panulok sang aton Ginoo, labing hinigugma nga mga kauturan. By human standard, posible makasiling kita kag aton permi siguro iya maneglect ang iban nga nagkaladula ka mga makasasala. Ara ang dako nga kalipay sang aton Ginoo sa iya tagipusoon para sa isa ka mahinulsulon nga iya nga gin pangita kag nakabalik liwat. Para sa aton Ginoo, every person is worth looking for. Every one of us is worth living and loving. Every individual is worth saving. Nga siling niya, ang tanan dapat nga maluwas. Sa katapusan, labing hinigugma nga mga kauturan, si San Pablo sa gihapon nagahambal sa aton kanan.
Sili niya si Kristo Jesus nagkari sa kalibutan to save the sinners, sa pagpangita sa mga makasasala. He came to seek those who are away, ang mga nagkaladula from His Father. Kag ginbakal kita sa aton Ginoo sa pinakamahal nga bili. Ina, hindi kwarta, kundi sang iya nga dugo, sang pagpalansang niya sa krus para sa aton tanan. Labing hinigugma nga mga kauturan, kita tanan katulad sa nga tawag naton nga lost sheep, ang nagtalang kag nadula nga mga karnero. Kita tanan pariyo man sang nadula nga sa lapion, nga sa bilog nga gabi siligan sang babae ang iya nga balay sa pagpangita sang isa. Kag posible nga kita nga tanan amuman ang lost brothers and sisters, prodigal sons and prodigal daughters, na nagbato sa aton nga mga ginikanan bangod sang palanublion. Lord is inviting us nga magbalik sa iya nga balay. Agod nga kita liwat batako niya sa pagka misery o kon sang dako naton nga pag-antos bangod sang sala kag subong man sang aton nga guilt o kon sang pagsukna sang aton nga mga kaugalingon nga karma. Ang aton nga mga sala way ini nagpugong agod nga punggan man ang pagigugma sang Ginoo para sa aton tanan. Nagkarisya para sa mga makasasala kag nadula, hindi sa mga namatarong kag nagapangkamatarong. Dapat kita nga mag-reconcile o kung nagpakig-uli sa aton Ginoo. Nagahulat siya sa aton nga pagbalik sa iya nga puluyan kag finally bangod kay we are like the prodigal son, labing hinigugma nga mga kauturan. Ang kalipay, ang pagpatawad sa isa ka tawo amo ang kalipay sang aton Ginoo kag ang iya nga pagpaabot sa aton nga magabalik kita sa iya nga sabak. Hopefully, mangin malipayon man kita together with the Father by being one as a family of God. Hinulsulan naton ang aton nga mga sala. Kag subong man, posible na panumdumon gid naton ang aton nga act of contrition. Kag sa aton nga paghinulsol kag pagbalik sa aton Ginoo labing hinigugma nga mga kauturan, takos kag angay gid nga aton ini pangamuyoon sa tagsa naton kapag tulog, basi tawgon kita sa aton Ginoo unprepared. Ang pangamuyo naton sa aton nga pagpakig-uli sa aton Ginoo nga nagasiling, Ginoo ko Jesucristo, nagahinulsol ako sa akon mga sala nga tanan. Kay ikaw ang labing maayo, nagantos ka saksakit, namatay sa krus sa paghigugma sa akon. Busa, nagatapat na ako sing malig-on, nga dili na magpakasala, liwan, kabay pa. Sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, kabay pa ang Dios upod sa aton. Kag hindi kita niya bupabayan, kag aton nga utdon ang aton nga pagkabugalon, balik sa aton Ginoo, kag sa iya nga sabak, pakadto sa iya ginharian. Panumdumon niyo ang ginsiling niya, I am with you always till the end of time. Amen. Si Father Francis Perez, ang inyo kaupod, kakabay pa, nga ang aton nga Domingo subong mangin mahidaiton, kag subong man ang tagsa kapanimalay, magaisa sa isa kapagigugma sang Dios. Amen. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sang imo pagpahangop na hanungod sa ebanghelyo sa sining nga adlaw. Sa liwat, madamo gid nga salamat Father and have a fruitful Sunday. Sa iya Angelus message na ika-15 sang Septyembre tuig 2019, si Pope Francis naghatag sa encouragement kung paano malupig ang demonyo diri sa kalibutan. Suno sa iya, malupig lang naton ang demonyo paagi sa pagbaton sang pagpatawad sang Ginoo kag sang aton mga kauturan. Nagkakatabo ini sa sakramento sang pagkumpisar kung sa diin ginabato naton ang pagigugma sang Dios nga amo ang nagalupig sang aton tanan nga kasalanan. Sa sini nga sakramento, ginakalimtan dayon sang Dios ang tanan naton nga sala nga ginakumpisar sa iya kag ginapangayuan sang kapatawaran. Sa pagbato naton sang sini nga sakramento, ginabag-o niya kita kag ginagaan sang grasya
sang bag-ong kabuhi. Hindi sang kasubo, hindi sang kadulom, hindi sang pagsuspitsya, kundi sang kalipay. Sa sining mensahe sa aton Santo Papa, iya kita gina-encourage nga magpakabakod. Bangod sa Ginoo, wala sang last word ang kasalanan. Ang may last word amo ang pagigugma sang aton Ginoo. Kabay pa nga magkalipay kita sa sining dako nga grasya nga ginhatag sa aton sang aton mapinalanggaon nga Ginoo, nga aton gid madangpan sa tanan nga panahon bisan pa sa aton pagpakasala. Amo ini kadako kagadalom sang pagigugma sang aton mahal nga Dios. Magpalapit lang kita sa iya, ilabi na gid sa sakramento sang pagkumpisar. Batunon naton ang iya pagpalangga kag pagpatawad, agud maangkon naton ang kalipay nga dayon kaupod siya. Tuloy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo.